Igalubong na subong adlaw ang Ateneo de Manila basketball player nga si Rene Baterbonia. Sandig sa anunsyo sang pamilya, igadulong si Baterbonia sa katapusan nga palahuwayan sa New Municipal Cemetery sa Barangay Labnig, Talacogan, Agusan del Sur. Ang bangkay ni Rene amo ang labing una nga igalubong sa amo nga patso. Ini nga patso ang nagaserbi anay bilang archery venue. Sanggin patigayon ang palarong pambansa sa Agusan del Sur sang nagligid-gid lamang nga bulan. Matandaan nga napatay sanday Baterbonia kagang isa pa ka player nga si Divine Adili sang Nigeria matapos nga nalumos kadungan sang team building activity sang Ateneo sa Aurora sa Hunyo 8. Nangin kontrobersyal ang mga insidente kung sa diin naglunsar sang masangkad nga investigasyon ang nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Ginpanawagan sang publiko nga manabat ang mga involved. Kag nagresulta man ini sa pag-resign ni Coach Tab Baldwin sa men's basketball team sang among nga universidad. Sa lubong subong adlaw, mangin official representatives sang Ateneo ang Vice President for Basic Education nga si Father Joaquin Jose Marie Sompayco III. Magaupod man ang pila pa ka mga opisyal sang Ateneo de Manila kag Ateneo de Davao Senior High School kung sa di nag-eskwela anay si Baterbonia antes ini nagpadulong sa Manila agod nga labuton kung tani ang iyang handom nga makahampang sa UAAP sa idalom sang Blue Eagles.